barangay sa syudad sang Iloilo ginapatihan ginatake sa aswang nga tuyo biktimahon ng isa ka lapsag. Pila sa mga residente nagpahayag nga nakita mismong ginalegar aswang nga nagalibot sa barangay. Posible liwat nga pagpang-atake ginahandaan na sa mga residente. Yaring balita nga aton gintutukan. Sino ang maghuna-huna nga sa isa ka barangay sa syudad may aswang nga masiplatan kag maisog pa nga mangdumog sa residente? Ining barangay Kalumpang sa distrito sang Molo. Masinadyaho ng mga residente diri. May mga kabataan kag madamo man sang lapsag nga ginatatap sang ila mabinantayon nga ginikanan. Apang ginpuhag ang barangay sang ginapasuni aswang. Sa ini nga video makita ang pagkinarankaran sa mga pumuluyo matapos may aswang nga tuyo biktimahon ang 5 ka bulan nga lapsag. Mapati ka man kung hindi, apang ang ginapasuni aswang nahimutaran gid ni Toto ang utod sang 5 ka bulan nga lapsag. Ikiniwi, nagitang kamot, yung nga pula-pula, iya mata. Pag ang iya nga tsura, ga kulumbot, nagid. Diyan pagtudlo ko, ara sa tara, na sa ang balita rusuli nga. Diin, ano tsura, yara, gid sa tara, gid sa ta. Kita mo gid nga gid sa dalo. Oo, gapanago. Maisog man nga ginistorya ni Toto ang iya nakitaan sa idalo mismo sang ilabalay samtang nagahilibio ng iya manghod. Butang nga ginkonpirma man sang ila tupad balay nga si alias Nene nga nagapalanindog pa ang balahibo kag daw halos mahibi sa iya pagsaysay sang nakitaan. Dulo ko pag sulag sila balay git lilindog playbo ko. Tapos hindi ko bala ka ano kung ano ginano ko tapos nagambal din si ta Aldes nga migo ta na jam kapre lang na alam mo ko ta hindi ginayata ga kuro ko gani kay Tamarjen ga ko po ko siya nga bako kay Tamarjen aswang ginayata tapos mo to dayon pagkuha sang lana ni Taldes nagambal ang singgit dayon si Tasale nga kuha na asin aswang na. Dako ang pagpati sa mga residente nga may aswang gid man nga nagalibot sa ila barangay kag posible liwat ini nga mag-atake sa pagkagat sang kagabihon. Ang pag-atake sang ginapasuni aswang ang mapamatud-an man sang isa ka residente nga ginpahayag nagdumog sa aswang. Sino siya? Kag ano gid man ang iya na eksperyensyahan? Matuod gid man bala ang aswang sa Kalumpang? Pagkahangin, arang kita siya. Masyayasin todo, masyayasin. Upod kay Hans Desierto. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.